Mayong aga mga kauturan, isa kadako nga kay gayunan nga sa diin kita sa sini nga tion nagakatipo naman kag magatuon sang pulong sang Ginoo sa sini nga simana. Dako gid ang amon kalipay nga dalayon kamo nga sunod sa pagtan-aw sa aton Facebook account sa CPAC ang ining lesson study discussion. Kaupod na kon sa gihapon amo si Pastor Tomado, Luisito Tomado, ang aton anay nga presidente sa Negros Occidental Conference, kag ang inyo nga alagad, Pastor Elden Toledo. Sa sini nga ation mga kauturan, sa kita hindi pa kita makapadayon sa aton nga hilikoton sa pagtuon sa aton leksyon, sa pag-review, aton anay agdahon ang presensya sang balaan nga espiritu nga magaupod sa aton paagi sa pagpangamuyo. Mga muyo kita, mga utod, maluluyon kag langit no namon nga amay sa liwat nagapasalamat kami sa imo. Ngayon mo kami gintagaan kay gayunan sa hibalo kag pagsunod sa imo sa kamaturan kag subong amon gapadayon kami sunod sa imo kag samtang adlaw-adlaw nagatuon kami sa imo mga pulong kabay pang may makuha kami, may makutlo kami kag may mga pagliwat, may mga changes sa amon kaugalingon bilang imo mga kaanakan. Sa siningation, nagapangabay kami nga ikaw naman magaupod sa amon sa pagtuon sini nga leksyon, sa pag-review sini nga leksyon, agud nga sa amon pagsimba may makontribute kami sa panahon sang Sabbath School lesson discussion. Salamat nga ikaw gid nagsabat sa amon pangamuyo, updi kami gid sa siningation sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. So salamat gid mga kauturan sa inyo dalayon nga pagsubaybay sang aton nga discussion. Pastor, sa malipot lang nga panahon nakasubra kita 1,000 ka mga followers good, ang last very na nice. Thank you and God bless. Now yari na kita sa ikatatlo mga kauturan nga leksyon sa aton nga quarter, nagatig-ulo siya ang harianon nga pagka-sacerdote. Nga ang aton memory text, Pastor, makita siya sa naunang Pedro 2:9 nga kita gali mga pinili nga kaliwatan. Sining sambalaan kasulatan, harianon nga pagka-sacerdote, balaan nga pungsod nga ginpili gid sang Ginoo sa katuyuan sa pagpahayag sang iya nga gugma sa aton kay kita gintawag niya gikan sa kadudulman pakadto sa iyang makatilingala. Makatilinga kapawa. Oo. Pastor, sa teksto la panandaan amo na ang gist sa aton bilog nga leksyon. So 5 ni pastor ka mga punto, ka mga topic ang aton, of course kada semana 5 lamang ginaka topic. So ang aton nga sadsaran nga teksto is telling us exactly the gist, the general picture of our lesson this week. Ang tema, Pastor, sang sining semana nga kita pinili nga mga kaliwatan sang Ginoo. So inang pinili, Pastor, nga punto, may similarity ina kay si Pedro nagsulat. Sa nagligan nga semana aton gisdiskussan, aton ginambalan nga ang mga diaspora, ang mga dispersed people tungod sa persecution nagkaladto sa sadto nga mga lugar. Sa may Bitanya, sa may Punto, sa may Asia kag sa Cappadocia. Ginsulatan sila ni Pablo. Oo. Sila mga tao nga dispersed. Naglalapta. They don't have their home. May similarity ina, Pastor, sa Old Testament. Subong chosen generation kita, harianon nga pagka-sacerdote. Ang Old Testament, ang Israelinhon, sa una, sa panahon sa Ehipto, they don't have a nation. But yet they are called by God a holy nation. Ti amo man naglalapta man na sila kay paggagwa nila sa Ehipto, kadto sila sa Sinai Mountain, sa Sinai Peninsula, they were dispersed right there. But yet God called them a holy nation. Okay? Ang mga katawhan nga nation but with no land. Katahom sila, Pastor, no? Sila mo ang Ginoo nagpili. But singa nun hindi kita pwede kapili. It is God. Ang Dios prerogative na gali sang Dios kinamatarong sang Ginoo kung sino ang iya nga pilion.
kabay pa nga hindi nato na pastor that's a good point pastor. Pero I hope nga hindi nato na misunderstand naman sa atong topic last time nga predestination. Predestination, Yes. oo. God chooses. Oo. Everybody, Yeah. kita. But we become God's chosen kung kita magbaton sa iya. sa iya. Yeah. Sa pagida pastor ang aton makitaan bala nga ang Dios nagtawag kag hindi lamang siya nagalapkip sang isa ka pribilehiyo kundi nagatawag mo sang dako nga responsibilidad. Responsibility. Yeah, And that's one point that we have to emphasize as well. Yeah. Okay. So, may 5 kita, Pastor, Yeah. ka punto sa aton Okay. nga leksyon. Ari akong dinigin sulat, Pastor, agud nga hindi kita maglalapta-lapta sa aton nga pagtuon. Kag at least makuha naton ang Yeah. 30 minutos as much as possible. Okay. Okay. Kaya sa panahon sang lesson discussion sa simbahan, 30 minutes 30 lang man na minutes, siya. Oo. So at least, amo man na ang aton nga target man, Pastor. Okay. Makadto kita, Pastor, sa lesson 1 sa Sunday. Ang living as a Christian. Okay. Yep. Ang kanami di, Pastor, sang punto ni Pedro. Okay. Kay ang 1 Peter chapter 2 verse 1 started with the word therefore. Therefore. Oo. Inang word nga therefore, Pastor, sa Ilonggo gani. Oo. Oo. Sa elementary pa ta, sa high school pa ta, may mga experiment kita. Oo. And then, tapos na itong experiment, may conclusion. May conclusion. So, ang starting sa conclusion, therefore. Therefore. So, amo man na si Pablo. Subong nagkuhan si Pablo. Therefore. So, in other words, previous to that, may punto siya. May leksyon siya nga ginhatag. So, at least, bala na itong sagligan nga si Mana, nga we have to live a holy life as a Christian because we are newly born and then because of the judgment and because to value padako sang pagpalansang ni Kristo sa cross sa Kalbaryo. So that is our responsibility as Christians. So pag sa therefore, pastor, may ara siyang koneksyon. Yeah, may kaangtanan. may connection. Gin padayon niya ang iya nga mensahe. Nga muna siya. Therefore, live as a Christian. Yeah. Ang punto, Pastor mo, ang word nga Christian, this is not just any word, Pastor. This is really something that once we consider ourselves as a Christian, once we called ourselves as a Christian, may dako nga responsibilidad. Yeah, sakto na, Pastor. So amo ni Pastor. So ang kanami diri nga punto, Pastor, nga amo aton makuha, mga utod aton makuha. Nga being a Christian, living as a Christian, may kapawa kita. Sakto na, pastor. Kapawa. We have to live a light, a life of light. Sa aton nga ano ni nga sadsaran nga teksto, marvelous light. Marvelous life. Ano kay Makatilingala. Makatilingala nga kapawa. We become a marvelous light. May punto ko din nakuha, Pastor. Sige, pastor. Kakanatahom sina. Ang light ni, suga naton, kuha ni siya, negative and positive. Oo. Nga, once ang negative kag positive magtabuay, it produces light. Exactly. Oo. Sa aton kabuhi, kali Pastor, amo man. Okay. Nga, muna ang ginakuha ni Pablo, ni Pedro, nga, duwa ni ka images, Pastor, ang ginpunto ni Pablo, duwa ka talanawon, duwa ka nawong. The first phase is a negative phase of a Christian life. Alright, And then the second image is the positive. Positive side. What is the negative phase of a Christian life? Is ang negative gani, Pastor, kinanan aton ipagwa mo. Ipagwa. Okay. Pagwa ta, i-undo ta siya, Isikway. sikway ta siya. Isikway So naton. ano na, Pastor, ara-dira. No? Ang deceit, Yeah. Anong deceit gani sa Ilonggo? Kalautan. Ang Limbong. paglimbong. Pagkasalimpapaw. Yes. Malis. Oo. Deceit. Hypocrisy. Pagkasalimpapaw. Salimpapaw. Pagpakuno-kuno. Pakuno-kuno. Kung sa Cebuano pa, pakaroon Ingnon. ingnon. Yes. And then all evil speakings. Nan. So, kinanglan ipagwa mo. As a Christian, isikway mo. That's a negative aspect of your life in which you have to undo. Nan. And then, amo man ang that's the same text, nagsiling naman siya,
nga sa positive naman, desire. Desire. Oo. A milk, just like a baby. Nga ang baby, ang bata, pastor, ang lapsag. Oo. Pirmi lang ginaiagang nga baba nila yan. Bisan ano na yan, nga lang na pirmi because that is the way they survive. Kaya mo lang pa nang nabalaan nila mo. So, buti nga, Pastor, dependent lang gid sila Yeah. sa gatas, Gatas. para sila nga survival sa Survival. magkabuhi sila. Yes. So, in Christian life, ang imo punto, Pastor, nga, sa Kristohanon nga pagkinabuhi, nagadepende man gali aton spirituhanon nga pagkinabuhi sa kabutang. Sa isa kabutang. Ang negative, ipagwa ta. Ipagwa. Ang positive, Pasulod pasulod ta. naton. So, amo na siling ni Pedro, desire Yeah. a holy milk. Or a milk just like a baby, just like a babe. Pareho sang lapsag nga, sup-sup lang pirmi, gasang gatas. So, we have also to feed ourselves. So, paano naton? Ano na, Pastor, to be specific, ano na ang ginapatuhoy ni Pedro nga gatas? Ano na ginapatuhoy sina? Ang pag-sustain sang life, pastor. So being a Christian, we ma-sustain aton kabuhi sa maayo nga mga virtues, maayo nga mga binuhatan. Binuhatan. Yes. And then above all is of course mga utod ang pagbasa naton. Yeah. That's why kanami sa aton yang mga Adventista, that's why I did not regret that I became an Adventist. But Kaya nga, pastor, Sige, Pastor, padayon. may worship kita ya morning kag evening. Oh, yeah. Oo. We are feed every day. And then we have ang aton nga mga mind is influenced by our singing, Yeah. mga religious song. So that's why every morning go worship it to influence our whole day of life. Yeah. So, isa gali, Pastor, kapag maagi, agod nga maghamtong kita, Yeah. Kristohanon, amo gali ang pag-utitid naton, Yes. basa sa Basa Malang sa Malang Kasulatan. Kasulatan. Oo. Kay, duwa lang man na, Pastor mo, ang Biblia, magadugang pagpalapit sa aton sa kay Ginoong Hesus, o kung ang Biblia, amo ni ang magapalayo sa aton, kay hindi kita gusto nga mag-angkon sang relasyon sa Ginoo. Yeah. So, ang Biblia, amo ni siya ang aton espirituhanon nga pagkaon. Yeah. Pagkaon. Nga mag-sustain sa aton sa mga pagtilaw, mga pagsulay, kag ini siya amo ang magatubo nga maghamtong kita. Yes. Kaya So, ang bata bla, Pastor, pagkaon niya, wa isa dayon nga nagdalagan. Nagdalagan. It goes to process. Process. So may ara gyud siya halintang. So amo man na ang pagkabuhi Kristohanon, may ara gyud siya nga proseso. Yeah. Pulmiro milk, ang milk sang balaan kasulatan, ang Yep. word of God nga aton i-digest every day. Kaya kinami, pastor, no? Ang nagtanaw bala ko sa mga sapat. Aha. Ang mga sapat siya pagwa halin sa taguangkan sila Aha. ginikanan. Within minutes, 1 minute or 5 minutes, lakat ng dayon. Lakat dayon. Pero ang tao, hindi. Hindi. It needs one Yeah, or one more month. year Yeah. sa paglakat. Oo. Na, tiyan mo man na kita nga mga kautod, bago pa kita na bautismon, bago pa kita na Christian, hindi kita mag-discourage. Let's go on. Nga mag-hinay-hinay. Kung matumba kita, ang mga bata, matumba gani, aton ginapatindog, kapalakton naman, lipay ta nga makatikang 1, 2, 3, lipay na tana. Di, as a Christian, amo man na kita. Makatikang kita isa, matumba kita, hindi na lang magpasiling matumba na lang. Let's go up and go on. So at least, Pastor, that's lesson nga makuha naton sa Sunday nga lesson, living as a Christian. So, bali Pastor, katapusan dira sa nga segment naton nga ang balaan kasulatan magabulig sa aton pagpatubo morally kag spiritually. Yep. So amo to siya. Oo. Nga matubo kita sa Kristohanon nga gatas, kag isikway naton ang mga indi dutanon, ang mga malain for us to become light, kapawa, kasanag sa mga katawhan. Okay. Pastor, living stone sa Monday nga leksyon. May isa ko di, Pastor, ka na punto nga nakita. Mga utod, may isa ko di ka punto nga nakita. Okay. Si Kristo, ginhambal, kag ato na hibalaan, nga siya amo ang cornerstone. Sadsaran. Pero dumdumon ta mga utod, nga ang sadsaran, nga poste o kung ang foundation, does not consist a building. Exactly. Hindi na siya building ang sadsaran nga haligi, hindi na building. It needs more stones and more hollow blocks, more bricks to become a house.
ini ang aton lesson number 2, I mean sa Manding lesson, is speaking about the house of God. Yeah, house. In which si Kristo amo ang cornerstone or the foundation. Pero gakinanglan siya sang mga stones, Sa mga bato. mga bato. Para mabugos ang Bugos. paghimo sina ang Paghimo pagpurma. sang forma sang structure. Structure. Either that is a church or a house. Si Pedro nag-emphasize sang spiritual house, sang iglesia, sang Ginoo, in which ikaw gali kag ako, kita mga utod, amo ang buhi nga mga bato, Kabahin. kabahin. Yes. Amo ni Pastor Guro nga gingamit gini Pedro ni ang bato kaysa una ang ilang mga balay to nahimo sa bato. Yes. Kay kung subong guro si Pedro, naghimo niya nga kita amo ang mga hollow blocks. Okay. Galing kiti sa panahon nila, ang major component sa paghimo sang balay hindi hollow block, hindi semento, kundi bato gid. So amo na nga palaanggiran ang gingamit ni San Pablo sa Kristohan nga Yes, pagkinabuhi. and that's correct. Mga utod, amo ni siya. Si Kristo amo ang ulo. Aha. We know that nga si Kristo among ulo, kita mo ang lawas, Lawas. sa iglesia. That imagery had been emphasized to us many times. Oo. Nga si Kristo among ulo, ang ulo sa iglesia, kita mo ang lawas. So some of us perhaps kamot, some of us perhaps tiil or kasing-kasing or some parts of the body. Sa sininga imagery sang stone and cornerstone and living stone, si Kristo amo ang living stone, ang cornerstone. Sadsaran. Then, kita nga mga Christian, sila sa atong leksyon, are living stones that completes, nga makumplito ang struktura sa iglesia. The body of Christ. Yes. But nga pastor nga inang balay, may ginpang shape, ano ang Bisaya sang shape? Ginahurma sang Ginoo. Ang tagsa-tagsa ka Kristohanon para nga ma-fit in, properly fit gid siya. Yes. Properly fit gid siya. Kag aton makita nga imagery pastor nga gamit man sa Old Testament nga with a purpose nga gintawag sang Dios ang mga Israelites sa pag-intercede kag sa pag-offer sa ginatawag nga spiritual sacrifices. Yeah. So kag amo na konsepto man pastor, ang gina-emphasize ni Pedro sa sini nga bilang tinawag kay si Kristo sa sadsaran, so may responsibilidad kita gali nga ginapahimo sang Ginoo sa atong pasanan. Yes, and that's correct. And ang adjective diri nga gigamit, living stone. Yeah. Kinanglan nga kung magbahin kita sang iglesia, buhi kita. Buhi kid. Hindi kay patay. Yeah. Because the body is still moving, and body is still alive. So, ang tanan nga bahin sang body, in which the head is Christ, and we are the parts of the body, must be a living stone. Yeah, living stone. Buhi nga, hindi kay patay nga, nagababugat ka lang da. But sa ganon nga, may ara gid ka nga buluhaton gali. Suno sa imo talento, gamiton. Gamiton gid. Agud nga ang iglesia magpadayon nga magkabuhi. Ay kanami, pastor. Nagatuon ko pastor sa leksyon daw grabe no, living. Buhi, may bahin ikaw. And then you have an individual responsibility as a church. That's why ang iglesia hindi mabuhi kung wala ng iban. Despite nga tuod sa iglesia, sang ligad nga si Manaton, pagtuon nga iglesia is not perfect. May mga kasuayon sila, but still, that is the Church of God, the Church of Christ. But each one of us, on the other hand, each one of us, may mga bahin man. That's why kung hindi nimo gamiton utod ang imo nga bahin, hindi progressive ang iglesia. Mabugatan ang iglesia because ikaw yang nga bahin sa iglesia is not doing your share. Yeah. Daton makitaan pastor nga buhi gid ang aton iglesia. Kag ining buhi pastor nga iglesia, may ara siya gali nga gitawag nga pakigkatipan. Nagapakigkatipan. Amo naman na sa leksyon sa aton Tuesday nga leksyon pastor. God's covenant people. Kanami sini pastor sang God's covenant people. Hindi man nga sila nga siyagin ang pinaka nami. The rest are excellent. Pero dire pastor, may punto ako din nga nakita. Nga as what I have said sa introduction, nga ining covenant
nga word Aha. or kon chosen generation or covenanted people, hindi lang ni sa panahon ni Pedro. Okay. Kuni ginsulatan niya ang mga pinili, mga tumuluo sa Cappadocia, sa Bitanya, kag sa Asia. Oo, nga mga pinili, you are chosen. Oo. Despite ara kamo dira, way kamo nasyon, disperse kamo, nagalaplaag kamo kay tungod sa persecution. But yet you are a chosen generation, a holy nation. Yes, a holy nation. Ini sa konsepto, as what I've said, amo man ni siya sa panahon dito sa Ehipto. Okay. Pagwa sa mga Israelinon, nga nagkadto sila sa may Sinai Peninsula, alaplaag mo na sila, hindi mo na lugar ang peninsula, ilang nga lugar. Because hindi. God is preparing for them Canaan, ang Kanaan. But yet they are called as a chosen generation. Pastor, Yes, Pastor. why they are called chosen generation? What makes them peculiar? Because God said, you are a peculiar generation. Oo. Pastor, nga damo man sang iban nga nasyon. Nga ang Israel ang among ginpili sang Ginoo. May ara nga may Ehipto sa una, may Syria sa una, may Jordan, may iban pa nga nasyon. Kung na-discover ng Pilipinas, may Pilipinas sa una. Why nga ang Israel amuya ang ginpili sang Ginoo. Kay ti aton makitaan, Pastor, sa ginsuguran sina, aton makitaan mga kauturan nga ang Ginoo nagapangabudlay sa mga tagipusoon sa mga tao, pero ang nagbalos lang gid dia amo lang gid si Abraham. Si Abraham. Kag tungod sa pag-response ni Abraham sa pagpanawag sang Ginoo, ang iyang kaliwat amo ang ginpili. Yeah. So kag alagisod sa mga kaliwatan, tubtob nga nakabata si Jacob, may 12 sa kakabataan na ulipon dito sa Ehipto. Kag ang punto tani ito nga impluwensyahon nila sang Dios. Yeah. Ang Iban. Ehipto, ang Ehipto. Pero ang natabo, Pastor, sila gin-influensya. So para nga mapatigayon ang Ginoo sang Ginoo ang iyang pakigatipan, amo na ginkuha sila. Ginkuha sila. Kag didto sang Ginoo, ginbag-o niya ang iyang pakigatipan. He renewed his covenant. Covenant. Okay. So, ang punto, Pastor, nga si Abraham nakita sa Ginoo nga masinulon doon. So, si Abraham, ang Ginoo nagpakigkatipan kay Abraham. So, kanami, kay ang pagkatipan ni Abraham is not only for himself, but for his generation to come. Si Jacob, si iban pa, hasta subong kita. So, ang pakigkatipan, Pastor, buot singanon nga may ara kasugtanan. Yeah. Kasugtanan. There is an agreement, there is a treaty, oo, nga ginsilyuhan gid between the two parties. So hindi nga parte si Abraham kag ang Ginoo. Oo. Or ang Israel nga bata sa ni Abraham 12 ka tribo nga ni Jacob nga nagpakigkatipan sa sa iya. Okay. Nga Pastor, ang punto gid diri nga kanami gid nga ako na discoveryhan. Okay. What makes them peculiar? Okay. Nga ano ang naghimo sa ila peculiar ag gintawag sa Ginoo chosen generation because they are different from the rest of the nations. They are different from the rest of the people around. What makes them different? They have the 10 commandments in their hearts. Kag amo gina, Pastor, ang sadsaran sa covenant o pakigkatipan. Pagkatipan. Oo. You see, mga utod, hindi kita mangin peculiar. Kung pareho lang kita sa iban. Oo. Nahimo kita pinasahi because we are really different from the rest. While others are keeping other days, Sunday and other days, kita ya Sabado. While others wala sing napulo kasugo, kita ya may napulo kasugo. And what that makes the Israelite and these people written by Peter nga special peculiar because they are Christians and they are followers of Christ and 10 commandments. So, buot singanon ang ilang gugma, Pastor, ginpahayag sa ilang pagkamatinumanon sa kasugtanan. Yeah, sa kasugtanan. So, what make them special is the presence of the 10 commandments. Kaya amo na siya, Pastor, ang napulo kasugo, amo na siya ang transcript, reflection sang karakter kinaiya sang Ginoo. Yeah. Oo. Okay, kadto kita, Pastor, because our time is not helping us anymore, the royal, on a royal priesthood. So, amo man ni siya ang ato na nahambal
nga amo na ang pagsaad sang Ginoo sa ila Yeah. sang una. Pero pastor, ang isa ka punto din nga ako nakita nga kanami mga utod nga punto is this. Sa wala pa na nahambal sang Ginoo sa ila. Okay. Sang wala pa gin-assure sang Ginoo nga amo na. Ang nga magtuman sila sa napusugo, pulo ka sugo. They were given by God a positive note. Okay, yeah. Oo. Gin-remind sila sa Ginoo nga nadumduman nyo Yeah. nga ginbutang ko kamo sa eagle's wing. Kay Aha. ti wala na gid kamo mahimo mo. Exactly. Sa Ehipto wala na kamo mahimo to. Na So, lipo na sila. uulipo na kamo. Pagwa nyo sa Kanaan way na kamo mahimo. Dagat na. May gasunod sa inyo. As if nga ginbutang ko kamo sa eagle's wing. Agud to nga makalukso kamo sa piyak. Oo. Yeah. Na. Sakto na, Pastor. Na so ina nga punto kanami gid siya sang Ginoo nga before ang Ginoo maghatag sa aton sang lesson iya kita anay ginahulapuhap kadumdum ka mo na oo kanami nga pagkakuan sa Exodus 19 oo. He reminded the Israelites nga I have rose you on eagle's wing. Kaya nilalipatan nila, Pastor, Mao. muna ang tao. Kung gidya ano kanami malipatan. sang Ginoo. Yeah. Ginapanomdom gid nga inang pakikatipan nga ginahatag sang Dios sa ilang ginikanan, gina-reiterate, ginasulit-sulit sang Yeah. Ginoo. Kag until nga ila gid ma-fresh sa ilang mind nga amo gini ang dalanon sang Ginoo. Yeah. Okay. So that's why siling ni sang Ginoo, if you will continue. Mhm. If you will continue and continue hearing my voice. Aha. Oo. Tiyan mo man na si Pedro. Nagsulat siya sa Kapadosya sa mga pinili dito kag sa mga tumulo sa Isya kag Okay. sa Bitanya nga magpadayon kita, we continue to become a chosen generation. A chosen people of God. So may demarcation line gali, Pastor, nga makita naton, matahagid nga mahangpa naton nga pinili ka Yeah. kung ikaw matinumanon Matinumanon. sa kasuguan sang Ginoo. Yes. Oo. Ang punto, Pastor, balikan ko anay kaniya dito. Nga, before God commanded, Okay. He saves first. Yeah. Oo. Kanami blasing ginikanan nga before tahanuton. Oo. Ipalang ikaw ano tanay day nga ang hanuton ta ka. Ginapahanumdom gid. Ginapahanumdom ta ka palangga ta ba kay day. Pero ining paghanot ko sa imo hindi ta ka palangga. Yeah. Palangga ta ka. And that's what God is doing also, was doing before and even right now. Amo man na ang iya pag sa aton. So, That's aton- why, yeah, sige. Ang Pastor. makita nato gali, Pastor, nga before gali sila ginhatagan sang cabinet, ang grace gali operational Ara na. Oo. Yeah. So hatagan ka sang bugay, ginhatag sang bugay sang Ginoo, pagkatapos hatag sang bugay, amo na pakigrelasyon siya. Yeah. But si ganon gali initiative gyapon sang Ginoo, Pastor. Yep. Ang pakigkatipan. Yeah. Kay kita hindi kita makapakigkatipan. So sandra faithful na sila, amo na gid sila nga chosen generation na Yeah. kamo. Kag another point, Pastor, another point mga kauturan, nga to be a peculiar nation, to be a chosen generation is not just an ordinary, hindi lang na basta-basta lang. Exactly. Oo. We have responsibility, Responsibility. and accountability before God. That's why amo na, Pastor, sang ara pa ko sa conference, pag nagabisita sa mga kaiglesianan, akong gina-emphasize sa mga tigulang sa iglesia. Nga you're being ordained, ang imong Tinangduan. tinangduan. Bisan ano ka kaordinaryo nga tao, you are God's chosen. Chosen. Imagine, Pastor, panday ka lang. Oo. Pareho sang iban man nga mga panday. Panday. But since you are ordained, you are chosen by God. Yeah. Sikad-sika driver ka lang, batigulang ka sa iglesia. You are not just another sikad-sika driver. Oo. Sakto na, Pastor. May responsibilidad kayo. That's why hindi kaya magpareho sa iban nga sikad-sikad nga nagapangawat. Because you are chosen. Sikad-sikad pareho ka lang sa ila, pero ikaw ya pinili sa Ginoo lahi kaya. In the world we are the same, but in the eyes of God we are handpicked, chosen. That's why gina-emphasize ko gina sa mga tigulang bisan ano sa aton ka pobre, ano sa aton ka ordinaryo sa tubangan sa Ginoo, panday lang ta, sikad-sikad mananagat lang ta. But since we are ordained, we are peculiar and we are a chosen
generation. So kinanglan nga ina everyday aton ginaikamuhi. Halungan ina Halungan nato na. Nga bisan amo lang kita sinaya sa tubangan sang tao, but in the eyes of God, we have the responsibility and the accountability. Exactly. So, we are not just another fisherman, but we are a chosen generation. Katahom sa Ano ni? Okay. Pastor, ang atong panahon do hindi naging magkuan. Last kita, Pastor. Proclaiming the praises. Ari di, Pastor, ang punto di nga we were chosen by God for nothing. I mean, we are not chosen by God for nothing. Oo. Wala kita ginpili sa Ginoo para wala lang. Oo. May katuyuan May katuyuan. Kay kung ato lang taon, Pastor, ang pagpinili, ang pagpili sa Ginoo, may ang konsepto dira aton makuha nga ginpili siya para sa isa ka balaan nga katuyuan. Matuyuan. Balaan Amo tong nga kinang aton ginkuan sa aton nga sadsara nga teksto nga we have God has a purpose for us. So ginpili kita, that's why we have to proclaim the praises of God because God chose us. Did not choose us for nothing. Yung muna gani itong libro, Pastor Blani, Rick Warren, kanami mas ito. Purpose-driven life. Oo. Nga gintuga kita ya with a purpose. Ti amo na nga atong leksyon. Amo na si Pedro naging pasay sa aton. Nga ginpili kamo, hindi lang ito nga ginpili kamo, hindi pungko lang kamo da. No, ginpili kamo it is because God has a purpose. So dra, Pastor, aton makita na pagpili nga may ara kita identity and mission. Yes, and mission. Duha. Yep. Ang aton nga identity, kung ano kita as a church, as a Christian, kag may ano ang aton nga mission. Yep. Identity and mission, Pastor, amo na ang ako nakitaan nga punto nga may katuyuan gigali ang pagkatinawag nato. Yeah. And being chosen, ginsiparar kita sa Ginoo. We are just the same other people in the world. Paano lang kita. Oo. Gastruggle ang iban, gastruggle man kita. Yet God has handpicked us, have chosen us because God wanted us to be the depository of His truth. Exactly, Pastor. Amo na. So, kung ang aton identity, Pastor, in line sa prinsipyo sa Biblia, kag nagahimo kita sang mission, then mangin matudtukod kita, Pastor, nga kapawa. Sa sinikalibutan. Real light. Real light. Kay nagakuha kita sang kapawa halin sa Ginoo, paiwag naton ang kapawa nga nakuha naton sa Ginoo sa Ginoo Hesus pagi sa pagbaton sa iya bilang aton personal manluluwas, then ang tao sa palibot, Pastor, magadayaw sa Ginoo tungod kay hindi nila nakitaan ang aton tawhanon nga kinaiya kundi nakita nila ang kinaiya ni Hesus sa aton. And then mga utod, isa pagid ka punto. Last point, ako naman na-mentionar ni Pastor Toledo, nga God, ginpili kita sa Ginoo with a purpose nga kita ang magtipig. Kita ang magkapot. Kung sa tinigulang pa nga kuan ang ining magic ang term sa una sa mga tinigulang nga may isada ka maayong nga butang nga imo kaptan imo ginataguon. Bato bantiling o kon ano na siya. And then God ginpili kita sa Ginoo agod nga kita ang magkapot sang kamatuoran. Kita amo na ang Israel sa akon nga question kay na nga ang Egypt wala ya ginpili. Nga ang Israel lang iba niya nga nasyon wala. Oo. Tungod kay gusto sang Ginoo nga ang Israel amo ang depository. Tigtipig. Kag amo ang tigpakita. Showcase sa bilog nga kalibutan nga amo ni ang kamatuoran. Kita, Pastor, amo man kita ang mga Adventista, we are the chosen generation. We are a peculiar people with a purpose to keep the Ten Commandments. To keep the Holy Sabbath Day. Pagpakita sa ila nga amo ni ang pagbantay sang napulo ka sugo. Amo ni ang pagbantay sang adlaw nga inugpahuway. Amo ni siya the way how to show the light, how to care for the light. So, Pastor, sa aton na gid na talastas kaayo ang aton nga leksyon sa nga semana, ano ang katapusan nimo, Pastor, nga mga
pamilabilin sa aton Yes. mga kauturan sa Oo. sining katapusan naton nga pagtuon sa sining simana. Yes, mga utod aton dumdumon nga ginasugo kita sa imo ginahambal pastor last time kanami isito nga ang hindi lang kay nag-appeal si Pedro kundi Nagamando. nagmando gid siya nga magkabuhi kita as a Christian. Yes, sir. Okay. Mga utod kita pinili nga nasyon. Sa aton pagkapili, therefore, amo na siling ni Pedro. Gani kahit napili kita, gani magkabuhi kita, isikway ta ang mga malain, kag ipasulod ang mga manami. And then, ang pastor isa pagid, we are covenanted people. Mga tao kita nga may ara pagigsaad sa Ginoo. So, sa aton pagigsaad, let us do our share. Because God is really doing His share. Oh. So, buhaton naton ang aton nga share, Katungdanan. nga katungdanan, agod nga mapakita ginaton ang kamaturan, ang kabuhi, kag ang kapawa. And then, ang Ginoo nagpili sa aton not for nothing, but with a purpose. Yeah. To become the depository of His truth. So tama katahong pastor ang aton nga leksyon, ang ako niya mabilin sa mga kauturan amo sining sa aton pagkatinawag ginopdan na siya hindi lamang isa ka pribileyo kundi isa ina ginopdan sa isa ka dako nga responsibilidad kag tipigan naton ina mga kauturan ang aton pagkatinawag kay sa aton impluwensya positibo nga impluwensya nga mapakita sa katawhan magadulong sang kaymayaan sa aton nga Ginoo. So salamat gid pastor sang imong mga pagpatpat sang aton leksyon sa sini nga semana. Aton ini takpan ang ining pagtuon paagi sa pagmamuyo. Ginoo, salamat gid sang kaalam nga ginhatag mo sa amon nga amon napatpat suno sa imong kabubuton ang ining mga pulong nimo sa sini nga semana nga pagtuon sa leksyon. Kabay nga ining mga pulong magadulong sa amon sa pagkahamtong pagkabuhi Kristohanon sa pagkilala nga kami Ginoo napakigatipan dira sa imo kag mangin matutom kami nga nagatipig sa sinang kasugtanan nga amon ginhimo Ginoo sa tion nga kami nagbaton sa imo bilang amon personal nga manuluwas paagi santos nga bautismo. Kabay nga buligan mo kami Ginoo sa pagkamamatinumanon sang imong mga kasuguan nga nagapakita nga ikaw amon ginahigugma. Pakamayuha ang tanan-tanan nga makauturan nga nagapamati kag nagalantaw sa sini Ginoo nga diskusyon, ikaw magabendisyon sa ila nga ang imong Dios nun katuyoan matuman sa amon kinabuhi, magadulong sa amon sa pagkahamtong pagkabuhi ni Kristohanon. Ini amon ginatudyan kag ginapasalamatan nga mabaton namon ang pagpakamayong nimo Ginoo sa ngalan ni Hesus.